Ang Ginoo yara sa inyo. Sagyaraman sa inyo. Ang pagbasa sang Santos kay Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, kaangay kamo sang asin para sa mga tao. Pero kung ang asin hindi na maarat, wala na sila sing paagi nga mapaarat ini. Wala na inising pulos, kundi itampok na lang sa dalan kagtapakon sa mga tao. Kaangay kamo sang kapawa para sa kalibutan. Ang syudad nga napatindog sa ibabaw sang bakulod, hindi matago. Wala sing tao nga nagasindi sing suga, natakluban man lang niya ini kang sang sulukban, kundi ginabutang niya ini sa tulungtungan, agud maiwagan ang tanan nga yara sa balay. Subong man, dapat ninyo pasigahon ang inyong kapawa sa mga tao, agud makita nila ang inyong maayo nga mga binuhatan, kag magadayaw sila sa inyo amay nga yara sa langit. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayaw ka, Ginoo Hesus Kristo. Ang aton tigulo sang homily, asin kag kapawa nga nagakahulugan, influence sang aton pagtuo sa kalibutan. Sang ginabrihan ang simbahan sa kalibutan, duha iya epekto. Ang kalibutan nagsulod, kag nangin kalibutan nun ang Katoliko. Kag ang Katoliko nagguluwa, kag inbuksan mo ang simbahan, nagsulod ang kalibutan. Pero may mga Katoliko nga nagwa, kag nag-influence ang kalibutan. Ginaabrihan ang simbahan, hindi tungod pasudlon ang kalibutanon. Kundi ginaabrihan ang simbahan, agud makagwa kita, kag maka-influensya sa politika, sa ekonomiya, sa kultura, sa entertainment, kag sa tanan nga aspeto sang aton kabuhi. Tungod asin kita, kagkapawa. Kun ang barko yara sa ocean, kag nagaandar ang makina, wala delikado. Ang delikado kun ang tubig magsulod sa barko. Kun ang simbahan yara sa kalibutan, kag nagaandar ang makina, kag wala sing buho nga makasulod ang kalibutan, wala delikado, bisan dalagko pa balod. Ang delikado, bisan makanay ang balod, pero may damage ang barko kag sudlon sang tubig, malumos, malugdang ang barko. Kun ang simbahan yara sa kalibutan, kag intact ang iya moral, kag spiritual. Spirituality, di siya maano. Makalutaw siya. Kag madalaya ang tao sa padulungan, kaluwasan sang kalag. Ang problema mo, kung may buho ang simbahan ta, kag sudlon kita sang sistema sang kalibutan. Sobra nga management, sobra nga mga survey, nga wala ka pangamuyo, sobra nga sistema sa kalibutan, pastoral management, nga kalibutanon ang ginagamit. Wala ka pangamuyo, pastoral council nga mga eksperto, pero wa'y nagasimba ang leaders nga efficient, skill, may skills, may training, may mga doctorate, pero wala nag-retreat kag-recollection, wala ganit ka-confessar. Sudlon kita sang kalibutanon nga sistema kag malugdang ang simbahan. That's why si Jesus nagsiling, "You are the salt of the earth and light of the world." Hambal nila may kitchen use ang salt. Sakto na, flavor, gahatag taste. Pero may agricultural use man ang, kag medical use ang salt.
sa kay look medical use kag agricultural use ang iya purpose sa iban nga bahin kay sa Mateo, I mean agricultural use ang salt fertilizer, may potash panawag nila kag nagapatubo sang tanom basta sakto lang ang iya ratio di ma-damage ang tanom ga-fertilize ang goodness. Ang salt disinfectant man amo nang ginatabo nila sa ila higko para hindi mag-grow ang germs. Negative nga purpose ang salt, disinfectant. Positive, nagapatubo, nagafertilize ang maayo, nagarrest, nagastop sang hindi maayo. Ang light ginabutang sa tulungtungan kag wala ginatakluban kundi nagasiga sa tanan. Ang salt ang i-influence invisible. Ang light ang i-influence visible. Ang salt interior. Interiority, being good. Ang light exterior, doing good. That's why ang Kristiyano should be good and should do good. You are the salt of the earth. Be good. And light of the world, do good. May mga tao nga do good, nag-doing good, pero hindi being good. They do good. They share. They help other people. Pero they have ulterior motives. They are not good. They are light, but they are not salt. May mga tao nga salt, being good, feeling good, I am good, pero wala naga do good. They're like the salt, but not the light. Jesus said, you are in this world, but not of this world. Meaning to say, you are in this world. You are the light because you are in this world. Otherwise, if you're not in this world, you are not Christians. Because Christians are called to be in the world, to be the light of the world, to influence the world. But you are not of this world, meaning you are the salt, because your being is not of this world. Your values, your priorities are of the kingdom, not of this world. You are in this world, light, but not of this world, salt. May ningugma kong kauturan, may ginsugpon si Jesus sa Ebanghelyo, kagamuin ang key siya. Sumong man, dapat niyo pasigahon ang inyong kapawa, dugod. Sa mga tao, agud makita nilang inyong maayo nga buhat, hindi pakita kita, kundi makita nilang inyong maayo nga buhat, pero may purpose. Kag magadayaw sila, hindi sa imo, kundi sa dinyo Diyos sa amay sa langit. Meaning to say, we will do the same exact acts sa aton profession, sa aton opisina, sa aton balay, the same. Pero ang motive lain, ang iban motive nila para sa self, para dayawon sila. Ang imo motive, tungod salt and light of the world ka, is for the glory of God. So himo ka maayo, para dayawon nilang Dios. Tanawan ninyo, kung magbulig ka sa imo isig katao, mapa-thank you sa imo, pero mapa-thank you man siya sa Dios. Kung buligan mo imo isig katao, kag-Kristiyano ka, kag-being mo Kristiyano, kag-doing mo Kristiyano, mapa-thank you man sila sa imo, pero mabalik man sila sa Dios masimba, Lord, thank you ha, ginpadala mo ining tao. That's why, ang maayo mo nga buhat, nagdala saya sa pagpasalamat sa Dios, kapag dayaw sa Dios. That is the motive sa isa ka-Katoliko, ka-Kristiyano. Hindi para sa iya, kundi para dayawon sang tao ang Dios. So, salt kita because we try to be good. The world does not need more of me and more of you. The world needs more of Jesus in you and in me. Jesus in us. And of course, doing good. Paano? Right intention lang. Start with the right intention. Himuan lang para sa kadayawan sang Dios. Tanan,
ordinaryo, extraordinaryo, kabuhi mo ordinaryo, extra mo nga mga service, basta may right intention. Do it in the name of the Lord. And you will influence the world gradually, and you will show the light of God to the world. Right intention. Kung hindi right, rectify your intention for the glory of God. Ginoo, ginihatag mo sa amang misyon nga manginasin kagkapawa sang kalibutan. Himua kami nga asin. Paagi sa amon spirituality, kagpaagi sa pagtubo sang imo bertudes sa amon tagipuson. Preparaha kami nga mangin kapawa. Maghimo sang maayo. Mag-influence ang kalibutan, hindi para sa amon kadayawan, kundi para sa imo kadayawan. Ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan.